confirm pa naton kung ano kamatuod sini. Nga daw ga inasod-asod ang mga nagkalamatay sa katapo sa media. Confirm? Sus, por Dios, por Santo. Ay, oo. Ining mga katapo, gaupod naton sa pangabuhi, bla. Bisan lain kami nga istasyon, sakit ba tiyagon mo? Nga magkaladula ini sila, bak mo apat na. Alas 6:30 karon talakayo nato nina. Confirm ko no, Franklin, bawa ano nga pangabuhi ini. Daw hindi amo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, kay Rimar Hicano Haliasgo. Good morning. Gamonitor lang sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamyayo lang King John Family, Haliasgo Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpen, kag Tapayan Family. Kay Nimisya Rukis, good morning. Watching from Tangob. Taga Tangob da, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Katibir, good morning. Happy birthday ko no, kay Babes Magwad sa La Carlota. Kay Babes Magwad, happy birthday karon nga adlaw. Si Noel Amar, shout out ko lang ang akong friend sila ni Biula kag Jun Iras dira sa Barangay Pahanukoy. Morning sa La Carlota, family Bere sa Barangay Araal, siling ni Katibir. Si Mila Feliciano, morning sang taga Cavite gali o. Kay Crisilda Balindes, dali lang daw nadula siya. Wahapin. Kay Subulod gali ang Tamawo. Tingala ko nadula. Kay Crisilda Balindes Himan, good morning. Sige. May lang nga pag monitor tagsagid kaga. Kay Erwin de Catoria Gonzales, good morning. Monitor lang sa Maawa. Kay Nimpa Ibanez, nagamonitor sa Tangob. Kay Eddie Laos, kag kay Nanay Isabel sa Victorias, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan, responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati Tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka ng sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay inanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon o umpisa Subong. Report gin confirm na to daw kumpirmado gid sa isa ka adlaw apat kakatapo sa media ang nagtalaliwan kasubo man batyagon ba daw hindi mapatihan no amak mga sunod-sunod sa isa lang kadlaw apat kakatapo sa media ang nagkaalamatay ay ho daw hindi mo mabato no daw hindi ka magpati, pero amoy na ang kamatuuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Kay Jen Araneta Flores, naga-monitor sa Kabog. Good morning, taga Kabog. Tira kay Minsi Bungkal Apaw, good morning. Naga-monitor siya sa programa Baskog ang ulan sa Barangay Kubay, Lakar, Luta, Subong nga kaagahon. Ba, gaula na to. Kayo tay Benedicto, tamyaw ko, Nonong Benedicto, Padires, Pulines, Kagtoto, Kanoy, sa Barangay San Jose, Public Market, Sipalay City. Subong man, dira kay Jean Marie Dison Tirol, good morning. Kay Ilsa Haba, may lang nga pag-monitor ba si Star Mayo, gagwa ang iyangalan. Good morning. May lang upod-upod lang kita tagsa kakagahon. Kay Kent Mula Kahwanisa, good morning. Monitor lang kami dire sa barangay Handumanan.
Tagahan Dumananda, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na, diri kita. Balita naton sa Bacolod City Hall, Grupo Progreso nagapangabay sa Kumilik Bacolod nga tugutan ang presensya sang ila watcher sa nagapadayon nga voters registration. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Barag Action Fred, mayaras ang sulat nga ginpadala ang Grupo Progreso sa Comelec Bacolod nga nagapangabay nga tugutan ang presensya sa ilang mga watchers sa nagapadayon nga voter registration. Ang sulat Action Fred ang napetsahan Setyembre 14 kag permado ni Bacolod Mayor Bing Nunadia, ang head convener sang GP. Nasaad sa sulat Action Fred sang alkalde ang Comelec Resolution number 10549 na petsahan July 18, 2019 para suportahan ang ilang nga pangabay. Nasaad sa resolusyon nga kada registered nga partido o organisasyon ang pwede nga magpahamtang sang watcher sa tion sang pagbaton sang application sa registration kag sa tion man sang ERB hearing. Ang GP Action Fred ang isa ka lokal nga grupo sa Bacolod nga ginapamunuan ni Leonadia pag ginabugusan sang nagkalain-lain nga individual nga mayaraman sang partido sa politika sa nasyonal gamit sang PDP Laban, Nationalista Party kag Nationalist People's Coalition. Gintingwan sa Action Radio nga magpakig-angot kay Attorney Maria Fatima Aspan, ang acting election officer sa Comelec Bacolod kag acting provincial supervisor, pero wala pa ini makasabat. Ang ini nga balitang gidadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Santon Plus Gold Dale Salazar, una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Damo ang talawag. Tagaan ta karon igtalupangod sa aton programa alas 6:30. Kay pati ako doon nakibot man. Daw hindi mapatihan. Sino maguna-una man daw halin sa una daw wala niya matabo mo. Nga isa kadlaw, 4 kakatapos sa media ang nagkalamatay. Sakit man ba tiyago, no? Amo na bisan kung kaisa lain-lain kita nga waragwagan, pero kung mag-amo sini, gaupod kita sa kalisod sang aton hanap buhay. Isa kita ka hanap buhay, sakit man ba tiyago, no? Puerte. Kay Imbong Jocampo, good morning. Kay Rochelle Magbanwa, nagamonitor sa Los Baños, Laguna. Si Noel Amar niya, Kapita, Action Fred, salamat gid. Kay Bilya Rindon, good morning. Watching live from Victoria, Sigya. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Dira kay Inday Liebera, may lang pag-monitor. May lang upod-upod lang kita tagsa kakagahon na medyo tulotamyaw, pulo pamahaw, kag subuman, bulo balita kita kunaga para daw enjoy magita sa aton pagpangabuhi. Kay Sinsay Umaha, morning tamyaw ko pamilya ko da sa Don Salvador Benedicto, Pastor Elizar kag Ansilma Pontiliano, Ryan Rebecca, si Rica Jane Joshua Pontiliano. Bao nagamonitor gid siya sa Arizona, United States. Sige. Kay Christian Rua, good morning. Rua family, nagamonitor sa Victorias. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Ako galing si Sherry.
Masing banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this students sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung pinay na naman-amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No?
baptism of fire on my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dita at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog isa nagdamog dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Dahil dugang nga napatay sa COVID-19, aktibo nga kaso, nagsaka naman sa 2,201. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Binubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Hindi maayo nga balita para sa Negros Occidental bangod nagalabot na sa 2,201 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 as of kahapon September 15, 2021. Magluwas rin may 26 man ka mga dugang nga nagkalamatay nga nagdala sa 701 nga kabugosan nga COVID-19 death sa Bugos nga probinsya. Sa bahin ni Governor Bong Lacson, iagin siling nga nahimo na sa nga gobyerno provincial ang taran nga pamaagi para lamang mapunggan o kon mapaganhagan ang pagnamo sa nga COVID-19 apang magudman sa nga pagsulod sang mas makalalaton nga COVID-19 Delta variant naka-esperyensya sang tuman nga kabudlayan ang probinsya. Ginsiling sang gobernador nga ara na sa mismo mga tao sa buligman nila ang paghimo sang pamaagi kon dugang nga tikang para ining pagbutyog liwat sang kaso sang COVID-19 sa probinsya ang mapabalik sa pagnubo tubtob dalayon nga madula. Yari ang reaksyon ni Governor Bong Lacson. We did everything already, especially as far as borders is concerned, but obviously it's already within the community. So, we will just individually have to protect ourselves. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henupoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Luisa Bianan Kaungga, good morning. Kay nagamonitor kuno si Adura Rico kag kay Nato Patani kag Tiray sa siyudad sang Bago. Kay Noel Amarda si Jinky di Alagdon kuno kag good morning lang ba si Elizabeth Malakagamala. Elizabeth, good morning gid. Kay Nuna Agrabante morning man, monitor de si Danny Agrabante naga-tune in na. Okay, good morning si Inday Libera. Sige, good morning. Kay John Paulo Pau Jimenez, good morning. Gapamati subong ni Coco Jones ang barangay Maaw. God bless. Si Utay Benedicto, tamya ko Kapitan Sergio Libre, kag Joseph Kalingkag sang barangay Manlukahok, si Palay City. Kay Nathan Borromeo, good morning lang. Ginatamyaw ya kuno. May lang pagpamati sa barangay Panakiaw, Isabela, Borromeo kag Hermohino family. Tanan nga pumuluyo, good morning from Sir Nathan Borromeo. Kay Ilsa Haba, good morning. Kay Josette Magua de los Reyes, may lang pag-monitor. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Benedicto, Barangay Pandanon. Good morning man. May lang nga pagmonitora kay Babes Navarro Hortales Baligwas, nagamonitor dira sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. God bless ko no. Kay Rodura si Kuya, good morning man. Kay Freddy Abad sa Barangay 39, ginatamyaw sa Nisunya Baira sang Rosal Takuling. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon. Las 5:55 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ang ginaligar drug pusher matapos na dakpan paagi sa bypass operation kagabi sa Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, diri sa siyudad ng Bacolod. Ang naaresto ginkilala kay Kevin Omay, 28 anyos, residente sang among lugar. Sunod diri kay Police Major John Ray Batatlan. Ining suspect o kung ining si Omay Aksyon na Fred, naaktuhan mismo sa mga kapulisan nga nagbaligya sang illegal nga droga. Recover sa iya ining ginabulubanta 7.3 kagramo sang suspected shabu nga may dangerous drugs board value 50,000 pesos. Samtang sa police station number 8, arestado man ining duha ka mga persona matapos kinserbihan sa mandamiento de aresto sa area naman sang Barangay Singkang Airport. Ginaresto ining si Albert Pajardo, 35 anyos, ang Barangay Banaco. Si Pajardo Aksyon na Fred ang ginaresto through bypass or rather warrant of arrest for violations ng Section 5 sang RA 9165. Wala sang piyansa para sa iya. Sa area naman sang Pahanukoy, ginaresto man si Eduardo Villagracia, 51 anyos, kaga residente sang SP Village, Pahanukoy. Din sunod diri kayo Police Major Jody Puerto, ining si Villagracia ang ginaresto pagi man sa warrant of arrest sa kaso ng frustrated homicide. Report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Ana Sinoro, natamyaw ya si Ma'am Nuna. Mabalik ako pagkatapos ini. Kaibigan, kape tayo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, Yan numero 1 upod kita. Kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,